Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kay sa Kika Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 5 na lang ang nabilin nga mga evacuation center sa Banwasang La Castellana. Kagawad sa Barangay Banago, patay matapos nasangit ang iyakarga nga sako sa truck. Very long ang ininga weekend sa Bacolod City. 29 ka mga baligyan sa bagsakan sa Libertad Market, wala sang permit. Kag sa Good Vibes Resort na may themed ka mga kwarto kag pinasahi nga shapes ng swimming pool sa trepeng ni Roming kag teacher. Ginupdan sa nagkalanaing nga grupo sa pagtanom sang 100 mil ka mga puno sang kahon. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sang weather disturbance pero posible ang pag-ulan sa isla sang Negros sa hapon o kun sa gabi. Ang mahinay nga habagat ang nagaapekto sa western section sang Mindanao, gani may lapta-lapta nga pag-ulan sa Mindanao kag sa Palawan. Samtang ang iba naman nga bahin sa Visayas pati na ang isla sang Negros ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Parehos na lang sa pagbubo sang ulan sa pila ka bahin sang Negros kaina sang udto. Makapaabot kita sa gihapon sang mainit nga panahon sini nga weekend kag ang pagbubo sang ulan ang yara sa hapon o kun sa gabi. Sa number 9, good news. Mangin very long ang ininga weekend sa Bacolod City. Sa Lunes, regular holiday sa bilog nga pungsod bangod Idel Adha o kunang Feast of Sacrifice, isa sa duha ka mga pinakadako nga feast sa Islam. Gani kang deklarar na ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. damlag pa nga regular holiday. Kag para naman sa mga Bacolod residents, extended ang bakasyon kay man ang June 18, ang special non-working holiday bangod ini ang ika-86 ka anibersaryo sang Charter Day sa Bacolod City. Sa sininga adlaw, ginadumdum ang pagpirma kag pag-approve sa Commonwealth Act No. 326 nga nagatukod sa syudad sa Bacolod ni anay Presidente Manuel Quezon. May programa nga patigayunon sa Bacolod sa among adlaw kabahay na diri ang pagkilala sa mga Banwahanon awardees kag I'll Be the Change Award. Sa June 18 sa gabi, magaperform ang 15 ka mga contingents para sa Barangay Festival Dance Competition. Sa number 8, nagsaka sa 36 ang kumpirmado nga pertussis cases sa Negros Occidental. Sa pinakaulihi nga datos nga gin-release ang Provincial Health Office, nagsaka ang kaso sa 36 kag isa na damlag pa, kalapsag ang gin-report na patay bangod sang amo nga masakit. Ang Bacolod City naman sa June 11 sini nga report, may 16 ka kumpirmado nga kaso sang pertussis kag isa ang patay. 6 ka tuig nga bata nga lalaki gikan sa Barangay Villamonte. Vaccine preventable ang pertussis nga masakit suno sa DOH kag ang pagkumpleto sang bakuna sa mga kabataan duha ka tuig pa idalom ang labing ginahaylo. Sa number 7, Barangay Tanod patay matapos gintino sang iyaman lang nga abyan bangod sang illegal tapping sang kuryente. Patay si Ramelo Oliveros, isa ka tanod nga na-assign sa Buena Park Subdivision matapos gintiro sang iya kaigud balay kag abyan sa Puro Kabugwason, Barangay Estefania, pasado las 8 kaina sang aga. Ang suspect naman ang gikilala sa kay Dennis Galo alias Dondon nga ginaligar na preso sadto. Sunod sa pamilya sa biktima, nag-away ang duha bangod gingabot ni Ramelo ang kuryente nga gintap ni Dondon sa ilang nga poste. Nagsinabtanay ang duha. Sunod naman sa ilablo sa biktima, iya nakita nga ginlampusan una ni Dondon si Ramelo sang sulpak sa tangkugo kag sa natumbay ni iya ini gintiro. Ginapangita na sang kapulisan si Dondon nga nagpalagyo matapos ang krimen. Sa number 6, Barangay Kagawad sa Banago sa Bacolod City patay matapos masangit ang iyang karga nga sako sa truck.
Patay ang barangay kagawad nga si Jo Marie Maniego, 60 anyos, matapos nga masagaid ang truck sa barangay Banago, syudad sa Bacolod, Huwebes ang aga. Ang driver sa truck ginkilala sa kay Rodrigo Recader sang Victoria City. Suno kay Pulisa Major Ramel Sarona, ang hepe sa Traffic Management Unit, gikan sa norte nga direksyon ang truck, kag ini ang padulong sa sur nga direksyon. Si Maniego naman nga sakay sa motorsiklo ang gikan sa pihak nga dalan kag ginaalegar nag-overtake sa truck. Dugang pa ni Sarona, may karga nga sako nga may unod nga mga butane ang biktima kag ini ang nasangit sa truck kabangdanan nga nadulaan sang kontrol ang kagawad sa iya motorsiklo kag nalampos ang iya nga ulo sa sementado nga dalan. Dead on the spot ang kagawad bangod sa seryoso nga pilas nga naagom sini sa ulo kag lawas. Suno sa PNP, may inisyal na nga pag-areglohanay sa tunga sang pamilya sang kagawad kag sa driver sang truck. Sa number 5, 99 ka mga baligyahan sa pila ka mga bagsakan sa Libertad Public Market ginisyuhan sa notice of violation bangod wala sang permit. Sa 132 ka mga negosyo nga nag-ooperate sa mga bagsakan malapit sa Libertad Market, 22 lang ang mayara sa business permit. Kani 99 tanan ang itpang isyuhan sa notice of violation sa City Legal Office Enforcement Team. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. kadamaan sa mga naisyuhan sa notices ang mga merchandising store, vegetable kag fruit stand kag iban pa nga mga baligyan. Ang iban nga nagapabilin on process ang business permit application ang ginisyuhan sa gihapon sang notices. Ginamon to inspection ang bilog na Libertad Market kag ang sa vicinity ng mga bagsakan may ara to na sa bagsakan na iba na may kakuluwa permit kung iba na way gid gakuha permit. Sa number 4, karon nga nagsugod na ang Tig-Ululan Department of Health ang nagapaandam sa publiko nga maghalong kontra sa dengue nga posible mahimo magasaka. Hindi man seasonal ang dengue pero hindi manegar suno sa DOH nga kung tig-ululan mahimo magasaka ang kaso bangod nagadamo man ang breeding places sini. Sa Western Visayas humalin January 1 to June 8 nga datos 3,482 ang na-record nga dengue cases. 22% nga mas mataas kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang 2023. Ang probinsya sang Iloilo ang may pinakamataas nga kaso, 1,128. Nagasunod ang Aklan nga may 553 ka kaso kag Negros Occidental nga may 519 ka kaso. Sunod sa Center for Health Development 6, kadamaan sa mga apektado sang dengue yara sa 1 to 10 years old nga age group o kung 40% sa mga na-record nga kaso ang yara sa amo nga pang-edaron. Nagasunod naman kung 28% sa mga kaso ang yara sa 11 to 20 years nga age group. Siyam ang napatay sa dengue sa rehiyon subong nga tuig. 4 ang gikan sa Iloilo Province kag 3 ang gikan sa Negros Occidental. Sunod kay Dr. Girly Pinonggan, ang Provincial Health Officer, wala untat ang panawagan nila para sa matinlo nga palibot para malikawan ang dengue. So, ang ato na cases sa dengue, hindi lang man siya seasonal, no, all throughout the year, may ara kita kaso. And this past few months, no, na-observe nato na we are experiencing the El Nino phenomenon. Yes, and makita natin during our monitoring na ang aton balang since may problem kita with the supply of water, ang tendency sang tao is mag-collect sang aton nga water, and then dira may mga containers kita which is our possible na breeding areas sang aton nga mga lamok. So El Nino man or subo nga gapalapit na kita sa aton nga rainy season, may ara kita gihapon nga na-recorded nga cases. So, especially subong coming na ang atin nga raining months, no? So, mas damo pagid ang mga possible nga breeding areas sang aton nga mosquitoes. Sa number 3, 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez nagalaom nga mangin functional o kung maka-operate na ang Negros Island Region antes matapos ang tuig. Karon nga nalagdaan na sa presidente ang Negros Island Region, ginapaabot ang pag-publish sa among nga layi sa official gazette na kun sa newspaper of general circulation.
15 dias pagkaligad sang among nga publication suno sa kay Alvarez, mangin effective na ang layi. Pagkatapos naman siniyang technical working group ang iga-convene base sa layi. Ini ang pagatapuan sa DILG, NEDA, DBM, mga gobernador sa tatlo ka mga probinsya kag mga representatives sa mga legislative districts suno sa kay Alvarez para magplastar sang roadmap sang bag-ong rehiyon. Wala nakasaad pero sa masami, ang lead agency ko ng DILG ang mga draft sang implementing rules and regulation suno sa kay Alvarez kag dapat matigayon ini sa sulod sang 60 ka adlaw. Well, we're hoping that before the end of the year it will be operational. But of course, it won't be full-blown operational kasi mga temporary offices lang na puro anay tanan ang ma-put up. Ako personally, I'm going to lobby for that na i-include din na sa IRR na the departments involved will also be allowed to put up satellite offices in areas where they are most needed. Sa number 2, malapit sa 3,000 ka toneladas ng sulfur dioxide ang ginbugas ang kanlaon base sa June 14 nga monitoring. Nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ang bulkan kanlaon sa nagligid nga 24 oras nga monitoring sang PHIVOLCS. May napuno ka mga volcanic quakes sa bulkan. 2,983 ka toneladas ang sulfur dioxide ang ginbugas sa bulkan. Ginakabig ini sa gihapon nga mataas ang PHIVOLCS bangod sa normal nga inadlaw, yara lang ini sa 300 ka tonelada. Yara sa 300 meters ang kataason sang steam gikan sa bulkan kag padayon ang ground deformation sa idalom sang bulkan. Estrikto nga ginapatuman nga wala sang may makasulod sa 4 kilometer permanent danger zone sa kanlaon kag hindi sa gihapon pwede makalupad ang anuman nga aircraft malapit sa ibabaw sang bulkan. Posible sa gihapon ang steam o phreatic explosion sa kanlaon. June 3 sang ulihi nga naglupok ang bulkan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nanaog na sa 5 gikan sa 8 nagapabilin nga mga evacuation centers sa Banwa sang La Castellana. Sa datos sa Provincial Social Welfare and Development Office, as of June 13 sang gabi, may 783 ka mga pamilya o kung 2,922 ka mga persona ang nagapabilin sa evacuation center. Sunod sa kay Irene Bell Plutenia, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office sa Negros Occidental, ini sila ang gikan sa biyak na bato, kabakungan, kabagnaan, kamandag, masulog, kag sag-ang. Patag ni La Castellana Mayor Romayla Nicor Mangilibutan ang ilang paghatag sa clearance sa mga pumuluyo sa pagpauli sa ilang mga balay ang nagadepende sa sitwasyon sa bulkan kasubong man sa mga lugar nga napahamtangan sa sining mga pumuluyo. Ang nabilin nga mga evacuees ang gikan sa mga critical areas, ayan sila nalakip sa 4-kilometer permanent danger zone o kung ang ilang lugar nagaatubang sang peligro bangod sa posible lahar flow. Samtang iklaro naman sa alkalde nga may ginapatuman nga protocol bahin sa pagpanagtag sang relief goods. Ini sa tunga sang reklamo nga hindi direkta makahatag sang relief goods. Suno sa iya, centralized ang pagpanagtag sini. Gani kung may luyag nga maghatag, ini sila ang dapat mag-coordinate sa munisipyo. Sa sini nga pamaagi, ma-record ang nag-abot kay mga goods kag mapasiguro man nga alalangay ang pagpanagtag sa mga apektado. Ang amon lang gid nga is if sige ulan tinglahar area kag magsige taas ang parameter sa paglupok i-hold gid sila namon, especially those sa 4 kilometers danger zone kag ang mga besides ang creek na magyan tinglahar. Kagyari naman ang pangpabalo na mo nyo pang pag-good vibe sa inyo, sini nga weekend. Malagaw kita sa isa ka resort ka may mga theme ga mga kwarto kag pinasahi ang shape sang ilang swimming pool. Ini samtang nagaatubang ka sa matahom nga kabukiran sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ining aton katuan buwas 9 a.m. sa tripping ni Romeo.
Kag ang teacher inupdan sa nagkalalain nga mga grupo pati na sa mga estudyante sa pagtanom sang 100,000 ka mga puno sang kahoy. Ato naman sila kilalahon sa baganihan sa Sunday. Ubab timing kini sa very long weekend. Damo sila sa pwede lagawan. No? Isa na niya nga aton nga i-feature buwas sa tripping ni Roming. Kagmi nga ba si magkurog-kurog. Kung amo ni nga panahon ha, dito kapag yun, magkurog-kurog yun. Sadya naman na paralain naman. Kagam itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pinapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapanglagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.